una nga tikang go is towards requesting okay, espas ka mo, pero hindi na ka magkuha da RT-PCR. But mandatory naman ang testing and quarantine diri nga libre. Di mas maayo pa na sa mga passengers, travelers na. Yes, secure. Kasi sa dito sila magpatuod ng RT-PCR kamahal. Kaya pag-abot nila libre, tapos hindi pa mapilki, kaya aton yung molecular lab mo. So ano na siya, attorney? May EO na siyang amunan ng COVID, no? Nga amunan. Di manog April naman, so amunan tilawan ta, hopefully paprobahan na naman sa aton IATF, hindi na rin pag-adaptan Gani, Eka nugon man sa aton din ng mga efforts lang go-work man. So anong ba sa attorney, hindi na sila magkuha to sa RT-PCR test dito pag-abot na ng for free? Dira, kundi mas less hassle, di ba? Kag ma-secure gid sila. Ano ka lang, espas ka lang, kag mag-stay safe. Pag pwede ka biyahe, basta pag abot mo hindi ka na maglagaw. Yes. Yung quarantine tabla nga procedures, i-kaunta kita. Hindi effective na in prevention sa paglaktas ang infection dali mo. Pag mahal yan mag-ano ka sa Manila to sang mga RT-PCR test. Mahal gid man, pero diri kitang naga-shoulder kay para sa kayuan sa probinsya. Okay. Oo. Sige, at least amo na firing line. Amo ng confirmation sang abogado sa probinsya, mga attorney Ray Frando Diaz II. So mga muyo kita nga kabay pa maprubahan ining ilang nga buko karon nga pagahimuon nga hingyo didto sa National sang Interagency Task Force. Kag mangin ihimplo kita bisan ako kita ko ang epekto sini maayo gid, no? Kiti pagabot diri piho gid yang hindi sila pwede ya karikta puli sila puluyan. Kag sambal naton, hindi naman niya subong amo na kadugay ang quarantine sa mga facilities. Kay within 2 to 3 days nagagwa ng result. Unlike last year nga wala kita sa mga molecular laboratory nga available. Nagasalig lang kita dito sa Iloilo, dito sa Cebu. May-ari man kita diri isa ka bilog, pero kung kisa doon di mo pa mahangpan ang ilang sining pagtrabaho. Action firing line. Dito sa Bong sa Negros, do, 3 na ding may ara mo. May ara kita Bacolod, may ara kita Silay, may ara sa Valley Dulid, kung di ko magsala. No, I'm sorry lang, napasensya kay hindi ko na madumduman ng halos tanan. Pero may ara, damo na ta dito, dilagay 3, guro may mga private pa kita diri, ha? So, dako ini nga bulig, kabay pang ini matalupang dan, kag amo man ang mahimo na ton diri sa syudad sa Bacolod mismo, no? Kay kabalo ka separate niya ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action Brian Warden. Action firing line. Ato nga porsyon sa aton sa nga pangalagad mga kaksyon dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Pampakinis. Brian Warden. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, no? Try naton nga malambot sa aksyon Alvin Grava sining sabat sang New People's Army sa mga tarpaulin lang nga makit-an ta sa kilid sang dalanon. Kag i-check ba naton ining bag-o lang nakagwaway pa gani nag-init ang ya sining lawas sagwa sang prisuhan sang kaina sang agala ni gumawa pagkaudtol inuthang patay. Ay grabe, no? Action firing line. Damo guro na hambal pa kabalo mayo pa way ka na lang nagwa dira ka na lang sa sulod sang bilangguan. Kag iban pa karon nga balita damo nagapinamangkot diri sa syudad sa Bacolod. That's why nga nagakontak kita kay Madam Pasita Tero sang DSSD kung may ara nga batunon nga ayuda kag pila. Ano ba lang mabaton pagkaon lang may financial. Ining mga puloy-an, mga pamilya nga gin-isolate anay ang ila sining liberty bangod sining COVID-19. Action firing line. Karon pagbalik naton dugay-dugay, hindi ka mo maghalin, dira lang ka mo, ha? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:37.
Maayong gabi lang sa mga utod naton. Salamat gid sa inyo, no? Nagaunay si Sir Alex Montesa. Di na madula si Sir Alex. Jocelyn Liboon Dispo Araman, Teres Simpronyong, si Sir Alex Puentes. Si Sir Alex Puentes, believe ko na siya mo, sharer, listener, and quiet lang. Di ba sa JM, no? No more words to say, basta mati lang ko diya. Ari lang ko di. Nag-highlight na saya, why na? Alex Montesa, Sir Brian, may gabi bago lang sulod this programa mo, bago lang tapos Zoom meeting namon, monitor lang ko di. Wow, nag-virtual meeting si Sir. Ano na Sir, party milyones ang inistoryahan nyo. Paki-ambit man da. Alex Puentes, good evening. Nag-monitor subong Salamat. Be safe Thank you again. Si Marie Ivancha, NCR balik ECQ. Imagine mo na Amo itong mention ko kay Ina. Alex Montesa, si Go Wish Zun. Meg upod sa program ni Sir Brian maayong gabi langda. Ano na siya? Taga China? Deporting taga China or taga Korea? Portino. Ilanyo Junior Herman or Herman. Good evening, Sir Brian. Idol tagid ka. Bawa salamat. Tamyaw kaliwat migo ko Reynan Sancho. Kag migo ko Gaspar Himulatan. Gerson Sinio Morales family gatutugid patamyaw idol. Salamat. Rodora Shoko naga-monitor man sa Hong Kong. God bless. Anbella, good evening Sumbray sa Iloilo and to all your listeners. Be safe always. God bless everyone. Naga-monitor man si Manong Eddie Laos dira sa Victorias. Si Yulop Ski Tupas. Good evening, Sumbray. Si Puloy niya, taga Abu Bakar. Gapamati, gid si Musubong. Ba? Dito ni Abu Bakar sa Kwan, sa Mindanao. Si Kent Ian Palabrica. Salamat, gid. Baryuga Ray. Good evening, Sumbray. Tamyaw lang kuda family Baryuga sa Barangay Pandanon nga naka-monitor subong. Kag sa mga amigo ko nga tagay shot lang sila ni Butsoy, B-Boy, kag Tuto Bantad. Si Nanay Ems Aboso aramano naga-monitor sa aton. Nanay Ems, may gabi na sa imo, Tita Ems. Nana Mandri Gusrob Araman, Homa Lumina, thank you gid. Si Maria Nelia Obrique Zaiko, salamat gid. Sherilyn Oro Javier, thank you gid sa pagmonitor. Nanay Bilen Salaunay, evening dira sa imo. Cynthia Archibald. Good evening, Sumbray, watching from Capitol Hills. Fernie Espanyola, good evening, Sumbray, naga-watching live ko diri sa Barangay Lukutan, Cabancalan City. Rose Winner, thank you, good. Si Margie Villegas, watching from Paranaque, good evening. Manjo Arnijo Araman, Alunan Suzette, good evening, Sumbray. Monitor lang ko, Hong Kong, shout out lang ko da sa apo ko nga si Megan and Andrilyn sa Regent Subdivision Alihis. Thank you, Sir Brian. God bless. Michael John Ciso, naga-monitor man sa Paranaque. Anko, hamal niya, agree ko. Gerson Sinio Morales, dapat lang. Christy Arivalo, good evening, Sir Brian. Ari lang kami naga-monitor sa gym sang Valladolid. Happy birthday lang sa akon. Salamat. Sa ex-akon or sa akon lang. Si Ileb Intrariog. Tama ang idea niyo. Imagine mo na. Adamo nag-agree, Ti ina idea ina ni Governor Lacson. Eugenio Lacson kag ni Attorney Diaz kag iban pa nga mga men nila dira. Carol Montoya Raman, Gerson, again, salamat gid. Amo na iya dapat. Tani amo lang na. Damo nag-agree gid man Si Jessime Erem, naga-monitor man sa Don Salvador. Ana Mandrigos Rob, correct kid Sir Bry, kay hindi tanan honest. Ang scammer is anywhere kita mo sa Manila, nagabakal lang gani ang negative test ko, no? O ti, kwa na, prove na kay diri sa aton, may 8 gani nga nagbakal lang sang RT-PCR test nilang result. Tag 900 ang papel na. Si Aleb, again please, ipaglaban nyo. Salamat ma'am. Good idea. Walter Elamparo, very good na. Yolanda Alcayaga Galiegar, naga-monitor man. Ana Mandrigos Rob. Si Okak Palkutan Bebe, salamat gid kuno free ang swab test. Libre.
amo tong hambal ni attorney. Johnny Hinit Bailado. Good evening, Sumbray. God bless. Salamat. May gina sirs or mga sir nga ma'am kag dako dagid gastos namon tapos hindi pamadayon ang biyahe kanugon sang swab. O isa gina ka factor man no. Tong balkob la kay nga nagpa-swab ka tapos hindi madayon ang biyahe, ti invalid na ang imo nga swab test kay 72 hours lang na. Si Joe Abuana Araman, greet lang nanay ko Lodi Abuana Suki kada gabi. Salamat. Si Sir Alex Montesa, nabasa ko na sir, sa Phuket, Thailand. Sa Thailand, gali ni si Go Wizun. Okay. Thank you, Ged. Thank you, Ged. Na? Si Timbre Villa Rivard Hara, good evening, Exumbray. Permigid kami ga-monitor di sa Bago City. God bless always. Salamat. Ilanio Junior Herman, good evening, Exumbray. Tamyaw ko liwat migo ko Gaspar Himulaton. Reynan Sancho, Juan Sancho. Asawa ko si Angeli Herman. Julie Villando Ausan. Salamat. Ginilen Villasor Araman. Eduardo Armamento. Thank you, Gid. Good evening, kapamati. Gid kami tabong palawi ni. Ninye. O Niene. Teresa Soriaga Flores, good evening, Sumbray. Keep safe always. Watching from Celine Homes. Leia Younger Esquivel, good evening, Sumbray. Monitor from Talisay. Keep safe, everyone. Salamat. Concepcion Rodriguez Araman. Adelfa Ortiga Luzada, thank you, Gid. Jopring de la Cruz, good evening, Sumbray. Watching live lang ko, di sa Balay, Barangay Talubangi, Cabancalan City. Si Mary Dave, nagamonitor man sa Hong Kong. Alex Montisa sa Food Tourism Sumbray, may migo lokal sa Bacolod may dugo nga Chinese lulz. Okay. Si Chini Bilyisa Lampedario. Good evening, Sumbrayan. Greet ko lang si Lolo Fidik kag Nanay Minda sa Patio Daan, La Castillana. Noel Zulieta Araman. Harlin Joy Lopez Polvos, thank you, Gid. Roger Regala, God bless. Marquin Marquelo Araman, Juliet Colinco. Sumbray, good evening. Patamyaw lang Eliseo Catalonia, gapamati gig naglantaw gid siya sa from Takurong, Sultan Kudarat. Salamat, God bless. Iniho Babes Araman, Julie Derla Celestial, Hongko Tigsmana. Good evening, Bray. Pamati kami di permi sa London, UK. Musta na to si Martin? Duway kabutwa si Martin, no? Galaway pa siya guro lantaw sa imo. Kagwapuhon. Stay safe lang, mabuhay. Okay, ang dilap ko, ginilabtan niya. Bayaan na lang to siya. Naka-move on sa guro sa iyang problem kagabi. Si Jomi Hinet Bailado. Keep safe. Stay safe. Salamat. Jovi Monares Araman, si Chini again, Nagsumbray, ginatamyaw ko gali Manong Ervin, si Ron, dira sa Balikutok. Marjorie Impress, thank you again. Arnold Julius Pedro, good evening, Sumbrayan, yon ang sinasabi ko noon, na mas epektibo kung dito na lang ang swab test pagdating sa atin at sigurado, no talaga na ma-determine na carrier ng nasabing virus at laking tail nang po sa taga Negros Occidental. Initiative gid na sa aton gobernador Attorney Diaz. Good job, sir. Sana ma-approve by National IATF. Imagine mo na, ha. Damo nag-agree gid ko sa kay Attorney Diaz. Proposal nyo gid na more power sa inyo tanan. Bisan ako man, 100% thumbs up gid ko diya. Jomi Hinet Baido, salamat. Hilda Vidal, may gabi Sumbray, dire lang Villa Estefania Subdivision, Bacolod City. Okay. Di ka na dapit, ma'am. Ano nga face ka da? Adlaw ko da ga pa. Girlie, Sinarosa naga-monitor man ang Sinarosa family sa Pahanukoy. Bata Kapigado Ondrade. Nami maning yang ngalan, no? Bata Kapigado. Good evening, Sumbray, gapamati gid kami di sa Morsha. Okay. Villafuerte Limited. Good evening, Bacolod, from Nonoy Villafuerte, London. Heidi Lopez Bawi Araman, Kanoy Zaldi Iusalan, good evening, Sumbray. Gamonitor gid kami sa imo kada gabi. Tamyaw ko lang family Kanoy kag family Matias. Good evening.
Ma-relax lang ko, gamay lang gina. Dira lang ka mo ha, di ka mo maghalin. Pagbalik ta dapat ara lang ka mo gyapon. Paki-share lang sa aton nga program. 747. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history.
gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site. Antes pa naman kay Aksyon Alvin Grava mga kaksyon, check na to na manamyaw kita. Maingab ilang kay nang dilya dira kay nung Juni kay JR kay sining wife. Ano si Inday Belen naga-monitor man sa ton nga pagpangalagad si Toto Miko, Mikaela kag si Inday Ibigel. Si Bigay salamat sa pag-monitor. Ano si Mama gamay maingab imanda si Nanang Sinon Juning, Inday Dedeng kag si Manong Jo, no? Si Amy Rivera naga-monitor man sa upod kay Nicole Coral. Oo, ginatamyaw ya kuno si Nicole Coral. Si Romel JP naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Si Nanay Elizabeth Malaka Gamala Araman, God bless and more power man sa imo ma'am. Si Harlene Joy Lopez Pulvos naga-monitor man. Sir Bright, tanong lang may lockdown daw, totoo ba to? Sa Manila, may mga lockdown na to, pero diri sa aton sa Bacolod kag Negros, why na di sa aton? Why di sa aton na? Guillermo Clarito, naga-monitor man. Actually, lagas lang ko sa programo, tamyaw ko lang, abyan ko si Boy Miguel Brillano sa Barangay 30 Mabini, Coral. Thank you, Git. Salamat, Git. Nami sa mga listeners naton, kay nagapang, nagapang abyar pagid nga may mamati sa aton kada gabi. Action firing line. Mary Joy Fuente Bilia naga-monitor man. Good evening, Sumbray. Thank you gid sa pagdulong sa Silay Hospital. God bless. Okay, oo. Ang party sa Silay, hindi pa sila makabaton gid sa inablang mga pasyente nga hindi man gid emergency bala. Oo, hindi sila pwede kabaton. Pero kung mga lala ang sitwasyon, depende, no? Batunon man nila dito sa Provincial Hospital kay may nagpositibo to nga doctor. Action firing line. Si Madam Vanessa Mayo naga-monitor man sa Minnesota ni siya great lang Milail Oligo of Bunny Cave sang Tangob, and to my sister Mrs. Alvarez sang Tangob, Sir Noel Amar sang Canada, Kelly Jelly sang Arizona. Happy birthday to my nephew nga si Archie Alvarez. Thank you and God bless you always, Action Bright. Love from Minnesota. Salamat, Gid. John Altair, naga-monitor man. Happy birthday lang kay July ko na. Thank you, Gid. Ami Rivera, Action Bright. Amiyaw gali kay Mark Montelibano, kag kay Nicole. Nabasa ko na, no? Salamat, Gid. Si Diding Alohamiento. Good evening, Action Bright. Monitor kami di sa Transistor Radio Adlaw-Adlaw sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Keep safe, TY. May gabi man to sa mga friends sa may amay ko, Murcia, Negros Occidental. Action firing line. Ang nakadtuan to kay ina. Thank you gid no sa mainit nga kape sa idalom sang santol nga may lamisa nga pulupungkuan. Action firing line. La 7:56 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Sa nagligad nga Biyernes, paki-distance nga may medyo kuang gisa ka kurog. Kabay pagid. Sa nagligad nga Martes mga kaksyon, kadako sang engkwentro nga naglunta dito sa Gihulngan. Ang result, pulo ang nagkalamatay sa bahin sang NPA sa Philippine Army, duha ang nagkaladakpan kag may pilason ma. Action firing line. Pagkahapon sang aga, Biyernes, may nakita na. Diri sa aton sa Bacolod, may ara man dira sa may Bangga Escalaw. May napaskil man na sa mga puno sang kahoy, nga mga tarp mga kaksyon, o kon ining himo sa sako nga may sulat, nga nagapakamalaot sa miyembro sang NPA. Action firing line. Ang hambal sang Philippine Army, tuway kita ideya kung sinuna ang nagpamutang sina. Kaghambal sang Philippine Army sa 303rd nga si Colonel Michael Samson, welcome development sa hanay sang otoridad sa gobyerno, kay may ara na ya sang mga tao posible nga akig sa NPA nga amo ang nagpanagtag sinada. Or pwede man nga upod nila abi sang NPA.
Perti nga nga Negros Occidental gidyaw nga kadamo gibsan diin na lang nga syudad kag Banwa may ara. Action firing line. Base may ara ta Action JM kag ma-replay Action JM no. To mga pictures ng sako tubla may ara kada. No. Sige i-forward dan ta kada no. And si Police Colonel Romy Palge ang iya nga punto iya sa tani kuha na lang kita mangin matawhay na lang kita no amo nang iya gusto matawhay kita way na lang inaway way na lang sa mga kinagamo amo nang pinaka-point sa interview naton kay Palge iya sa PNP sa Negros Occidental. Action firing line. In short daw natak-an siya sang sagi kagamo no daw kagamo sa sitwasyon abi nagailinaway kag may nagakalapatay nga Pinoy manang. Action firing line. Kag way man nagakumpiyansa ang Philippine Army kag NPA sa sini nga mga tikang. We don't know kung sinong sa likod sa tanan-tanan kay wala sa siyempre may ara bala kawatan mag-ako nga siya nangawat. Action firing line. Subong adlaw nakapakig-angot ang New People's Army spokesperson kay Action Alvin Graba diri sa Action Radio Bacolod kay naghatag man sa ila komento kay last night pa lang galiya. Sir siya nag-start in report sa mga tarpaulin nga ininig monitor sa aton kagabi pa kahapon pa. Action firing line. Di gusto man nila nga maathagan ang ila siningahanay mga ka-action. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Aber pamatian tang sabat sang NPA ang balita na Action Alvin Graba dulong sa aton sang D3 Bayo. Action Alvin, bye! May gabi, bye! Bye! Good evening, bye! Kumusta diha? Okay ra, bye. Kay balo ka, nagtawagin si Apolinario ko ng spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command sa New People sa Army. Amni ang ila sini nga spokesperson nga si Ka Juanito Magbanwa in relation action na Brian sa pagsabat no sa pila ka mga issue and dala na diri ang pagpaathag sa issue kagabi ni 303rd Infantry Brigade nga si Colonel Michael Samson kag subong man sa Ninokpo Provincial Director Romy Palge sa aligasyon nga suno sa aligasyon abi nga posible NPA ang nagbutang sa tarpaulin sa kag mga placards and iban pa sa pila ka mga lugar sa Salvador Benedicto, siyudad sa Bacolod kag iban pa nga lugar sa probinsya. Now, sunod diri kay Ka Juanito Magbanwa Action na Brian para sa ila isa ini ka-diversionary tactics sang mga militar agud yan to ma-divert na naman ang paglantaw sang pumuluyo sa ila sininga hanay. Meaning, ang ila sininga I'm sorry, Action Alvin, ang ila man din ginapasibangdan ang otoridad man nagbutang sa nada. Correct. Amo gid ya Action na Brian daw na book mo gid. Now, sunod diri sa mga katapos ang NPA, particular diri kay Ka Juanito Magbanwa, actually ining nakabutang dira NPA nga ginakondena abi paagi sa sining tarpaulin nga makitaan and at the same time ang iban nga mga placards ginakondenar man ang NPA tapos subong niya sunod sa iya NPA man ang mabutang sina. Oo. So, amo na action na Brian, that is why gina-question. Rason diri nga nagbalos si Ka Juanito Magbanwa sa iya sininga statement kag iya sininga ginbuhian nga against diri sa duha ka matagas nga opisyal sa otoridad o kung sa Armed Forces of the Philippines nga sunod sa iya sa likod sini sa tuntuod lang action na Alvin ara sa likod sini sa pagbutang sa mga TARP kagaiban pa nga dira mismo sa probinsya iben sa Banwa sa Binalbagan niara pa dira nga ginakondena naman ng NPA. May ari di sa Bacolod Action Alvin? Yes, ay meron. Ara sa may kundi onhan sang Nokpo dira ha? Po punta ka to may hospital na da nga hospital nga na da magliko ka pasulod sa barangay Estefania sa Fortune Town. May mga kahoy da. Oo, may mga sa may skala da. May ara da sa mga kahoy na paskil the same ang message or ang sulat Action Alvin. Oy, gali ka. Pero sa action na Brian, sunod diri kay Ka Juanito Magbanwa ang sa likod sini. Do ka ano niya mo? Do ka organized gid nga pag amo ni nga oras plus start na para pagbugtaw sang pumuluyo pagkabuas bulaga kita nila ang amo siniblang nga mga tarpaulin Action Alvin, no? That is why aga pa abis nga makita na Action Brian.
Now, sunod diri kay Juanito Magbanwa sa likod sini sa pagkamatuod lang hindi niya nagakatabo diri lang sa Negros. Kundi may ara man sa bugos sa pinaka mga probinsya sa bugos nga Pilipinas nga ginakundi naman ang mga katapo sang New People's Army at ang sa likod sini sunod sa iya ang mga katapo sang militar. Military abi ang ara sa likod sa pagtakod sang sining nga mga tarpaulins kaga mga placards kaga iban pa aksyon na Brian. Gusto mo mabatian ang ambalya? Aha, sige be. Exclusive sa Action Radio, ari pamatian ta ang pahayag ni Juanito Magbanwa. Monitor man na mo no ng mga placards na may mga sulat nga kontra sa CPP NPA. Actually, hindi lang na sa Don Salvador Benedicto sa Bacolod, kundi halos na sa mga kabanwahanan sa Negros Occidental Oriental. Ang balita pa rin namon, halos daw nationwide ang ilang ang ilang nga pag-operate sa sila nga pagpamutang sa mga placards. Tapos, kagabi na mabatihan ko man ang mga pahayag sa ni Samson, Ipalgi, no? Ang isa lang dahil ang ginapamangga nila, bali, revolutionary tactics ko na inaasan ko, no? Ng NPA. Pero, ina mga pagpasibangon sa nakabinuang, no? Hindi na kami maghimo, no? Partikular sa CPP, hindi na maghimo sa mga muna nga magsulat sa mga sako kag ipasabit tira kay ipabasa sa tao nga nagakondenar man lang sa amon, no. Gani klaro na, no, hindi na iya sa hindi kay mo ana mismo sang militar agudi gubo ng imahen sang CPP NDF. Kung madumduman mo na kung madiparahan mo ang ina nga mga placards masami ara na sa mga may ara detachment bala, no? Parehas na dito sa may may nag-report sa amon sa may barangay Biaw sa unahan na sang babaw na sa detachment na ara man na dakulo. Kaya mo na nga ina mga kabuangan na sa militar para igubuon ang imahen o kung maayong imahen sang NPA. Aksyon na Bray. Portion lang ina sang pahayag ni Juanito Magbanwa aksyon na Bray. Ano kunong kwanto man? Anong sa ila paglantaw? Anong butsulingon sila kunuman? Oo. Sa ila paglantaw aksyon na Brian, sino sa iya kaklaro man nga luyag gubaon ang imahen sang mga katapo sang NPA diri sa Negros kag sa Bugos ka Pilipinas action Bray paagi sa sining pagbutang sa mga tarpaulins kag iban pa aksyon na Bray. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na Brian in relation ini kag pinaka-update man sa natabo nga enkwentro sa tunga sang Philippine Army kag subong man sang New People's Army dito sa area sang Trinidad sa siyudad sang Gihulngan Negros Oriental tinalikdan Marso 23, no? Diri aksyon na Brian diri kay Juanito Magbanwa nga nagasaludo gid si Juanito Magbanwa upod man ang mga katapo sa New People's Army diri sa Negros para sa napulo ka mga kaupdanan sini nga nagkalamatay sa enkwentro sa tunga sang mga militar kag subong man sang ila sining hanay. So sa interview ta kay gina sa iya aksyon na Brian ginadumdum number 1 kag ginasuluduhan ika number 2 ang sang ila siningahanay ay ining mga hangaway nga nagkalamatay nga amo si Sandaya ka Troy, ka Pido, ka Diego, ka Iron, ka Bong, ka June, ka Jonas, ka Maiti, kag ining si ka Jack kag si ka JK. Sunod diri kay Juanito Magbanwa ining napulo nga mga nagkalamatay nagpakita gid sang ila sining kaisog subong man wala gid sila nagpangduha-duha pa nga atubangon ang pinakamatang ining natabo sa ila aksyon na Brian kay nagsakripisyo man sa ila aksyon na Brian nagsakripisyo ang ining mga nagkalamatay. Now, ang ining enkwentro, aksyon na Brian, kumadumduman ta sa tunga ini isang 2nd Infantry Battalion. 62nd.
62nd rather, no? Mhm. Ang 16th Scout Rangers sa iyo nagupod man kag 33rd Reconnaissance Company sa enkwentro dito sa sitio Agit, Barangay Trinidad sa siyudad sang Gihulngan last May 23. Now para dir kay kawan ito magbanwa ini mga napulo ka mga nagkalamatay magaserbi ni sila nga inspirasyon sa ila sining mga kaupdan sa kabukiran kag dapat man gani suno sa iya pasidunggan ang mga ini. And if you may remember Action Brian sang nasiling na January 23 during the encounter suno diri kay kawan ito magbanwa 8 insigid na napatay sa ila sining hanay. Pagkabuwas bala Action na Brian January 24, dulong March ta. March 24, dulong na siya na Brian, may duha pagid ka mga nagkalamatay, pero this time hindi sa enkwentro. Suno sa aksyon na Brian, ano gali? Kaya sining aligasyon, ginpatay ini sa mga militar, pilason, kag wala sang armas. Pero te, mga NPA man tong duha? NPA man Action Brian, Action na Brian. Ining duha amo si Ka Jack bala atong pang-ulihin nga gilawag sa kagina. Si Ka Jack at si Ka JK. O klaro, honta lang ining duha, why napatay sa field mismo while naga-firefight sila kundi separate nga pagpamatay sila. Ano nga sayo sa pagpatay Action Alvin? Actually, sunod sa Action na Brian, kag sunod diri kay kawan ito magbanwa nga nagkuan sila Action na Brian, nagrekta sila sa isa ka nagdakop pala sila Action na Brian sa masa dito sa sitio Lower Goza sa Barangay Trinidad, pero pilaso na ni sila Action Brian at isway nagdangop sila sa isa ka balay, isa ka masa kaga dito na Action na Brian ang nakitaan ara ang duha ka mga pilason butsing ganon pilason na niya nga daan Action Bright. Ang malain pa wala man sang armas suno sa iya. That is why ang natabo diri ang ginkuha ining duha kag dala sa ibang nga lugar kag diri na Action na Brian ini siya ang ining duha ang gintiro kag napatay Action na Bright kabangdanan nga suno sa iya kag isa ini violation sa Geneva Convention bala Action na Brian. Human rights na naman. Oo, human rights na naman kay gamit niya diri nga term hors de combat. Okay. Ano to kuno? Walang kalaban-laban. Yes, Action na Brian suno sa iya wala sang ikasarang magbato bagod mga pilason na ang tapos wala pa sang armas Action na Brian. Okay. Arip ang pamatian ta ang pahayag again sa pagbalik ni Kawanito magbanwa. Hatag kami sang mataas nga ni pagsaludo sa mga kaupod nga nagkalamatay sa BPMO nga raid sang kumbina kuan na sa composite nga pag-raid sang 62nd IB 16th Scout Ranger Battalion Company 33rd Reconnaissance Corps. Amo nang nag-grade sa ila estimate mga sobra ko ng mga 5 kapatong. Tapos sa sinayang kwentro kung didegi sa kwentro 8 nang napatay yung mga kaupod na recover na sang kaway pagkaaga sang 24 sa may sitio Gusa sa katambis na nga mga lugar may duwa na nakakaupod nga nakadangop bala sa sa balay sang masa natakpan na sang mga kaway ang natabo sila pagkatapos dinakop nila dinala nila sa distansya sa balay kagin pagtiro pamatay nila sa duha ka kaupod amo na nga pagkaaga 24 report sila nga pulo ng ilang napatay. Kaya ang ining pagpatay sang duwa mo ginakundinar ni sang Apolinario gat Maitan Command nga ang duha ka kaupod ang ilang status horse de combat sila nga panahon. Mutambalon sila ang horse de combat wala sila sang kapasidad nga magbato. Kaya nga wala sila armas, ikaduha pilason sila. Sa layis ng gira, hindi dapat nga patyon ang sinuman nga mga armado para sa status ng horse de combat. Action na Brian. Action Alvin, ang na-interview mo si spokesperson sa New People's Army Juanito Magbanwa. Yes, Action na Brian. Si Juanito
Magbanwa. Ka Juanito Magbanwa. So ano, at anong plano sa tong duha ato kay ti way gito napatay gliya while nagabakbakanay sila. At ano kwan may ara investigation man sila no nga patigayonon sini Action Alvin. Yes, Action Bray, no? Magdepende ni sa ila kung magapatigayon man sila sa ila sining investigasyon. Pero isa ka tulo sa iya nga ginakondinar sa nga ila sining hanay, especially sa idalom sa Apolinario Gatmaytan Command. Nga ining na duha nga nagkalamatay nga tulo sa ilang ginpatay nga wala sang term mo bala kagina wala sang kalaban-laban. Ay, si ano man ang paglantaw nila dako ining kabuhinan, kabawasan sa hanay sang New People's Army ang nagluntad sa ila. Ako dako tayo mga bangkot pagikotani kay Sir kay Ka Juanito Magbanwa kay Sir Magbanwa kon nga atuto sila mga kalapit 40 kabilog inanotos lang na raid ang word nga gingamit ni Sir Magbanwa Action Alvin no? Correct, Action Bray, no? Raid ang term nga ginagamit na Action Bray. Meaning ginlusob to sila. Correct, Action Bray. Now ginlusob gin sila rason na although ginako niya ang ining mga napulo nga mga katapo mga napulo nga nagkalamatay doon sa mga katapo Action Bray sang New People's Army sa idaloman sang Apolinario Gatmaytan Command. At least nagkwanbla ng aminado sila kati tawo nila kiti kon kaysa kadamo sa nagakapatay gin man tuod ga kaladakpan nga hambal sang otoridad ini Sparrow unit ini sang NPA, miyembro sang NPA pero ginakwa nila gina-deny nila nga hindi na namo niya miyembro amo nimo na himo-himo. Pero subong ya pihogin nga aminados lang nga kagrupo gito nilang pulo nga nagkalamatay kag duha ang nagkaladakpan Action Alvin. Correct, Action Bray. Although makitantaman mga aliases lang ang buhian nga mga pangalan Action Bray, no? Kung natalupangdan mo man, it is supposed to be mas maayo kung taning yung full name. At least kahit paano, ini mga nagkalamatay ni mahimo na makuha siyang ila sinitag sa mga pamilya Action Bray. Kwan gani mo, atutusubong sa kwan ang pulo ni nga nagkalamatay, ginpahimos ato sang alkalde sang gihulngan. Kag sa sulod sang pulo or apat kadlaw nga di mag-claim, pakamayuhon sang gihulngan na LGU Action Alvin nga ipalubong na lang ini kiti hindi naman guro madugayan kay ginbalsamar man pero di madugay Action Alvin ay nunto ko na pamangkot mo ko na claim ini sa mga pamilya nila. So for Action Bray, amo nang nalipatan naton nga pag ipamangkot sa iya, no? But i-check ta ni Liwat Action Bray kung bala ini na-claiman sang ila sini nga pamilya. Pero i-check naman Action Bray ang mga katapo sang Philippine Army, especially ining 62nd Infantry Battalion, if in case man nga kung ining mga napulo nga mga nagkalamatay nga ginclaiman o kung may isa o kung duha sa pamilya sini ang nag-claim sa ila sini nga Action Bray. Kabalok Action Alvin, bisan ini sila matuod ara sa grupo sang rebuilding grupo timakabig naton nga inang against the government ang ila sini nga prinsipyo sang kagalingon pero titawo man ni sila mo nagkalamatay sila sa ila sini ginapakig-away kag ginatindugan nga prinsipyo sa kabuhi tiki nagkalamatay sila dapat hatagan man ni sila sang disente man nga pagpalubong didto sa Patio Action Alvin, no? So may lang kay ang alkalde sang gihulngan iya may inisyatibo nga hindi lang niya pagpabayaan da total NPA man bayida sila ginpasulod sa lungon formal kag ipalubong ini kun wala sang claimants. Anyways, Action Alvin, mayo man kay nagakontak kidya sa ato niya si Sir Magbanwa yan, no? Oo, mayo man gani. Kapasalamat man kita Action Bray that is why nataygngan taban sa pagpanawag niya bala Action Bray. Action Alvin daw may yes diretsuhan na lang ang ilang preparasyon abi sa 29. Ang preparasyon nila Action Brian sa 29 may ara sila sunod sa iyang mga programa nga pag himuon sa mabugot nga Marso 29 sa ika-52 katuig nga pag celebrar o pag sugalaw sang ila sininga anniversary Action Brian sa diin pila ka mga programa ang ila sininga paghimuon ginpahayag man gani Action Bray nga kung paano naging successful ang ila sining mga katapo sang NPA nga ginumpisahan gid lamang sa 600 kabilog didto sa Tarlac kag sunod sa nga naglakta ini Action Brian sa bugos na nga Pilipinas isa ka bahay kag isa ka bagay nga sunod sa kadalagan on the part sa New People's Army.
By the way, Action Bray, gusto mo halin yung paper survey kadto namang kita balita sa police. Action Alvin, actually, nag-connect sa aton bago gilamang si Sir Somblinggo. Dito ko madrikta siya sa mga updates pag Action Alvin, ano? Correct on that. Salamat, Yes, Action Alvin. Bray. Balita kag report nagikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Brian Warden. Action Firing Line. Salamat, Action Alvin Graba. Ang imo sini nga balita dulong sa aton sa D3 Bio, dugang nga proteksyon sa inyo sini kaugalingon batok sa naman nga sahi sang mga viruses kag baletian. Action Firing Line. Pertino at least na naklaruhan ang tanan-tanan kag we don't talk kano naman isabat sang Philippine Army diri sa allegation sang NPA nga ti hindi niya amon yung mga sakoda basi sila man na nang pamutang da. Action Firing Line. Sadya nga obra, no? Anyways, ulay hunon ko na niya. Sa aton sininga linya, mga kaksyon, aksyonan siya na sa aton sininga linya. Sige, ulay hunon ko lang sa aton sininga linya, mga kaksyon, kay perti maning balita, gikan sa, sa banwa sang binalbagan, sinigina mga udto, mga kaksyon, ining pagluthang patay sa isa iya ka persona. Action Firing Line. Ining pagluthang patay, mga kaksyon, sa isa ka persona, nga pagintindi na tondo bag-o lang giniyalaya, gikan sa prisuhan, mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Police Major Fernando Somblinggo, ang hepe sang binalbagan PNP. Sir, may gabi dira sa imo, pasensya sa disturbo. Yes sir, wala man isang problema. Anytime. Sige sir, regarding pala to sa shooting incident nga natabo diri ina sa aga. Yes sir. Yes sir. Anong initial anyways ang napatay diri sir? Correct lang ko si Allen Rivera sir na no, 21 years old, residente sang Ilupes sa syudad sang Silay. Pero sir, ano gid ang mga nagkalahinabo sini sa iya dira kaina sir? Yes, actually sir, there was a reported shooting incident no sang isa sa concerned citizens kung sa din mga alas 12:35 na kaina sang hapon na tabo. Wari na na-release ni si Arman at saka si Allen from Binalbagan District Jail in violation of the RA 9165 Section 11. Wari na nagalakat-lakat ini sila upod sang iya Iloy kag inang utod niya nga naupod niya sa District Jail diri. May kaupod man sila nga isa ka kagawad sang barangay Ilocos sa Silay. Wherein ang kagawad lumiko inay heading direction to north. Din sila naman heading direction to south. Wherein pag pinadira sa house yung Alternative Learning Center o school sang diri sa Binalbagan, then sa tubang sinaban ka may nasunog nga mga hayop-hayop sa nagligad. Sa din dira sa role ang sining suspitsado, sir. Okay. Pagluthang sa iya, upod niya, ang isa man to ka upod niya, halin sa prisuhan kagang Iloy, do tatlo lang gid sila galakat, sir? Yes, sir. Utod niya man. Utod niya. Violation, meaning illegal nga droga. Kung sabihin na the time is habang ginatiro siya according to witnesses, na nagalumpas-lumpas ni nanay, hindi niya ganun nakilala ang wife na nakatulog sa itsura sining suspitsado. Then yung si Arman, so pagkita niya na ginlutang yung iyautod, nagdalagan siya pabalik sa direction, babalik sa sabihin na din siya nagalin, sir. Okay. Sir, ang ining distansya sang lugar nga dira sa laging luthang halin sa gate mismo sang ina nga jail, sir, mga pila ka metro, sir? Mag-ulang gid siya kagwa gali na Yes, sir, mga more or less 100 meters pa. So papakuan pa lang ni sila about to sakay sa salakyan ini sila, sir, going to Bacolod, Silay? Yes, probably, sir, mga sakay sila siguro going dito sa series liner nga paulit tira sa siyudad ng Bacolod. Tuliton tala, sir, mga suspect, sir, ano ni sila, nagasakay or nagalakat gidamang kag ano nga mga armas luthang gingamit sina dire, sir? Actually, sir, according sa witnesses, no, ini sila parang may salakyan na automobile. Ako at ini siya, wherein ang suspitado na naog sa salakyan, then amo nga nag-approach sila behind. Then that is the time nung siguro na labot niya na ayinin si Allen Rivera, yung palukpan niya sang asod-asod. Then during
pagkanto naton sa crime scene dito na dito po nakita man ang fired cartridges ang suspected point 45 caliber and may na-recover man kami nga isa ka slag sang suspected .45 caliber, sir. Sir, sa tinor sang lugar or insidente, sinong target? Gid lang si Allen lang or duha gid sila ni upod nga utod nga si Arman? Yes, sir, yun ang hindi ko ma-establish, sir, kung sino daw ng target. Pero pag yung palukpan ining ginutang ining si Allen, then that is the time na nagdalagan gulpi ng si Arman, no, pabalik siya kung din siya naghalin, sir. Ang may lang kang Iloy, sir, way gid man guro intention nga pating Iloy igo on diri ang ining victim gid lamang. Hello, sir. Ang Iloy giro, sir, nakadalag din siya nakapalagyo upod sa kay Arman, ano nga sitwasyon? Yung Iloy, sir, yung Iloy. Iloy, oo. Yung Iloy that time, sir, hindi siya nakahalin sa pwesto sang malapit sa iya-anak na kung siya din na ginatiro. Kaya nagalumpat-lumpat siya, pero that time din pamangkot ko siya kung nakita niyang itsura sang suspetsado. Siling niya hindi gid nakatulog sa ibabaw nga parte kay nagalumpat-lumpat siya parang daw baka siya bala nga nagalumpat-lumpat tungod nakita niya ginaluthangan niya nga anak, sir. Sir, anong kolor duag sang sedan nga ini or auto, sir? According sa witnesses natin, sir, ang sedan is color gray na kotse. Okay. So ano man ang mga witness there, sir, nakasunar nga prior pa man nga pagwa sining mga ining biktima, may naka-standby na dira nga sedan nearby sang gate sang jail nga ini, sir? According sa witnesses nga na istorya natin doon, sir, they approach from behind. Then that is the time nga medyo malapit na daw kuna sila sa nagalakat-lakat ni ng biktima, then may nagpanaog ng isa kalalaki wherein that is the time maging duha sila nanaog, then isa lang ang nagtiro dito sa biktima, sir. Ay, meaning ang tao sa sulod di magnubo sa apat ka persona lakip ang driver, posible? Hindi ko makuha naman, sir, matansya, pero sa nakita nila is duha, probably tatlo ina. Apat siguro pinakamataas sila kay medyo sidan man yung salakyan, sir. Sir, ining napatay, sir, kag si Arman, pila ka bulan nga na priso dira, sir, sa Binalbagan? According sa record, sir, they are arrested last July of 2020. Ngayon, they avail plea bargaining. That is the reason behind kung sa diin na-release sila today. Okay, so nag-plea bargaining ini siya. Medyo tawag sinipila lang kabulan ang tiner niya dira. First time ini, sir, nga na priso or maybe siguro kay naka-plea man siya ganit, sir, no? Bargaining. Yes, sir. First time niya siguro nga na pag-avail ini na priso. Then first time niya nakapag-avail man kay for the second time around, hindi ka na pwede mag-avail ng plea bargaining na na violation of other related laws. Sir, amo lang i-confirm ini although nga tinagsulod nga information, how true nga ini siya member gid man sang Ipugon group, sir? Ini siya. Ayun, sir, hindi ko masigurado, no. Siguro totally nga kumo Ipugon yung middle name mo, maging miyembro ko ng Ipugon group. Pero ang nakita natin diri nga ang sitwasyon is under investigation. Tanaw nato ang motibo sining tiro lutang sang sining nga biktima, sir. Anak ni sir sa may atong biktiman sa Silay, sir, no? Kundi ko magsala. Yes, sir. Taga Silay gid sila, sir. Actually, na-arresto sila yung July last year sa Tugis dira sa Hinigaran. Then ang jail facility kasi, sir, is diri sa Binalbagan. Okay. That is why na diri sila ginpreto. Okay, tingalaman ko hinigaran sila gin dakop tapos ang facilities ang jail dira sa Binalbagan daw dira na tingob abi, sir, amo sina. Yes, sir. Yes, sir. Sir, kumusta ining si Arman kagang Iloy subong, sir? Nang status nila sini? Ara sa inyo subong paghinako for safety abi, safekeeping ano? Actually, sir, ang bangkay ng biktima ari diri subong sa isa ka funeral parlor diri sa Binalbagan. Then we provided security, no, sa Mag-Iloy kag mag-utod na nagpaatod sa Bacolod City, sir.
Okay. Grabe, ano? Anyway, so kumusta investigation so far? May mga CCTV sa area, sir? May posible and makilala ta mga suspect? Sir, with regards to CCTV is a negative bit. Oh. Wala din tanaw naton ang lugar. Wala din kita nakita na CCTV. Actually, ongoing pa lang subong ang pagkuha nila sa CCTV kasi previously na nagkalaguba na daang CCTV cameras nila. Ay, okay. Anyway, sir, atong ipugon, padayon pa nga gina-investigar ninyo, no? Atong ginmention mga bangod ipugon na dayon. So, yung gina-investigate Yes, pa. sir. It's medyo pa naman bala. In fairness naman sa mga pamilyang ina. Kaya this is under investigation. Yung ginakuan sang perception sang iban isa ginalink nila diri sa ipugon sila sa pamilya. Ginatanaw naton ini ginapangita naton sang solusyon ma-establish naton gid ang motibo sa pagtirulutang sining biktima, sir. Sige, sir, base may ara ka ipa-aksyon sa mga pumuloyo, mga witnesses abi nga makahutik man lang dira, at least makabulig nga makapangita kamo sang ideya, anggulo, motibo kag iban ka makatudlo sa mga suspects, sir. Go ahead, sir. Yes, sir, ginapanawagan ko lang sa mga pumuloyo, no, especially diri sa AOR nato sa Pinalbagan na kung sabihin base kung nakita niyo na mas nahangin ninyo ang suspect, then don't hesitate to go to the police station, no, para at least mahatagan natin sa solusyon, mahatagan man natin sa kasolbaran ini nga kaso sa pagpatay sining utod o kaya si Arman Rivera kung sabihin na nagapuyo ini sila sa silay. Actually, sir, hindi sila nagdako gidman sa hinigiran sa barangay Tugit. Then according to the mother, kung sabihin na nagsaylo sila ini sa silay kay may problema man parang may conflict dira sa lupa na parang ginaawayan nila, pero she don't mention about kung sinugid ang kapunta nila sa lupa ngayon, sir. Okay, so isa na karon, sir, ginalantaw nyo man, sir, nga posible ang motibo abi, sir, no? Yes, sir, ginatanaw man natin ina nga anggulo. Mahatagan man natin sang kasolbaran ina sa pamagi sina nga anggulo, sir. So far ang case ni Allen kag ni Arman 9165 na gid man lang, sir, wala man sang ibanda nga mga records abi or sa mga other police stations diri sa Negros or Bacolod. Yes, sir, at para sa am concern na amo lang ni ang nabala natin, pero we have to dig deeper into para at least mabala natin kung bakit may mga ibang pang kaso ining biktima, sir. With that, Sir Somblinggo, salamat gid sa time and gabi mabuhay ka, sir, kag pasensya gid sa disturbo. Good evening, sir. Okay lang, sir, anytime, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Action firing line. Hepe sa Binalbagan PNP, mga ka-aksyon, no? Tsakto man si Sir Somblinggo. Hindi ibot silingon kay Ipugon ang imong middle name, miyembro ka naman gilayon sa Ipugon robbery group. Action firing line. Galing kiti hindi mo man mapunggan ang huna-huna sang publiko kag mabutanggid ko sa pinsar nga ti basi man tuod, no? Grabe na. Anyways, ang pamilya ti ara subong nagabakho mga kaksyon sining sitwasyon nga ini. In fairness to sa family man tuod, sometimes hindi ta maghatag sa conclusive man nga huna-huna regarding sa mga kaangay siniti. Ang case niya 9165 ang illegal nga droga. Action firing line. Naka-plea bargaining agreement, meaning isa pa lang niya kapriso kag napasugtan siya kay kung ikaduwa mo na nga priso, the same mangyapon nga case, hindi ka na pagbatunon pa sa mga bulo bargaining no, kay manimuron kay gidaya kon pila ka tuig ang priso mo sa prisuhan. Action firing line. Plus 8:31 ini nga bahin nga dulong sa aton mga kaaksyon sang DTX sa 500 capsule o galiyon ang pag-inom sa DTX 500 capsule nga may 3 ka anti-diabetic properties. Firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay. Kumustahon ta? Balik ta sa COVID-19 nga issue, mga kaksyon. Kumustahon ta? Ano bla ang mga plans sang disiplina action o task force sa Bacolod sining pala abuton nga Semana Santa sa mga beaches diri sa aton nga I am pretty sure dugukon sa mga manugligo daw wala kahadlok sa kay COVID-19. Check nato ni kung may mga plano sila o kung base ihatag ta naman yung poder sa mga barangay. Sometimes,
mga barangay na tondo gapawarat man. Action firing line. Las 8:32. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid Mga bilang kay Rochelle Evangelista, Emma Alcuela, Carlstrom Araman sa live. Lyndon de la Cruz, good evening, Brian, monitor lang kami ka Santulan, Manapla. Leticia Pastrana, good evening, Brian, monitor gid kami kag ang bata ko sa Barangay 5. Bibing Dagia Bautista, good evening, Brian, monitor gid kami Barangay 39, Lizares Avenue. Si Vladimir Burgos Lopez, good morning, good evening, Action Brian. Greet ko lang Mama Wenny Burgos, kag Tatay Freddy Burgos ang Biscom Binalbagan. Jerry Hilogo sang Barangay 3 Hinigaran. Rodel Gante, monitor man, tamyaw ko lang gid ang family Gante, monitor subo nga gabi, tamyaw from Bulacan. MJ Epsed, naga-monitor man, watching from Alabang. Chris Vilma Treyes, Beng Guerrero, evening, Sumbray, watching from Celine Homes, Bacolod City. Christopher Redfield, may gabi lang kay Mamang Ann, napakirelay lang. Linoids Anirolides, good evening, Sumbray, monitor live Isabela Papa Arnold, kag Nanay Luna Haliorina, kag sa partner ko Nicole Arevalo Milio, ga monitor man, thanks. Guillermo Clarito sa pamilya Salodares, Gavituya, Katigue, Trinidad, Estrevillo, Estrelianes, Nabor, Mugar, Rojo, Hupodman ang mga lentihas. Kag Clarito sa Barangay Buenavista, Gibong Pontevedra, amuna sila pwersa ni Gibong. Panguna ni Guillermo Clarito, Gimo, Aksumbray. Grishel Marie Raffol, evening, Sumbray, mangkot lang ko kung may lockdown, masugod Lunes diri Bacolod. Greg Gali niya, sang Takuling. Wala lockdown sa Bacolod, wala gid lockdown. Kag wala rason nga mag-lockdown kita, kay relax lang kita di, no? Lona May Villanueva, good evening, Idol Bright. Amyako family Banggoy sang Barangay Pagmanghanoy, kag Villanueva family sang Barangay 4 Isabela, salamat, Idol. Nermia Villalon, Action Bright, always kapamati sa imo barangay handumanan kami. April Banaag Araman, thank you, Gid. Halin sa Makati City. Lilia Taton, good evening. Gina Tahan Kaniete, great ko lang, friend ko nga si Zane Lyle, nga naga-monitor subong. Salamat. Narisa Ruiz Ilari, good evening, Sumbray, monitor lang diriya. Ronnie Makilan, Araman sa Murcia. Romeo Salmorin, ano nga guba man, kay dugay na nga guba. Hinami nila baw media alams na kamua. Anong guba man? ano guba sa ano man? Abi i-clarex man dabi kung ano nang media nga alams na kamua. Ari aligasyon naman ninyo. Abi alams man, abi plastar daw kanong bot silingon mga guba. Jojo Villa Esther Araman, mati lang Kelly Jelly, salamat. Jocelyn Joanne Gabales Guliman, monitor kami di sa imo, salamat. Jose Mongcal Torilla, Kelly Jelly, monitor ko ng members ng EFC. Mr. B-Boy Villasor of Simo Extoral, also tanan nga family ko Barangay Pandanon DSB. Si Ma'am Vanessa Mayo Ginatamyaw man, Alex Montesa, Bia Jonathan, Michael John Season, God bless sa tanan. Romeo Salmoren TY, ti kay Pilason ginwigit lang nyo, kagkaron nyo aligar ginpatay naman sang militar, kanami gid Sinong ginaaway mo, ako ang media o kon ang NPA? Kaila man to hambal ga inform lang kami. Anong hambalon mo nga alams media? Anong alams media man? Ga report lang yang media. Anong pakialam na mo na sang ilang ginawang ka? Milagros Morales, Action Bray, monitor lang kami sa imo, salamat gid from Barangay Maaw. Remigio Bermilio, good evening, Sumbray, naga-monitor kami di sa Vivek Pottery Action Firing Line, Remigio Bermilio. Jen Oy si Sir, may gabi. Tilan Van Riyad John, good evening, Sumbray, monitor kami di Barangay Hagimet, La Carlota City, Nonoy Gali, Action Bray. Francisca Puso Madiraso Araman, John Rose Rolgav, may gabi, Action Bray, hindi na dapat
pagpakalainon ang mga NPA kay dugay na ina sila nga salot. No to CPP NPA. Michael Singo Lamaye nagamonitor sa Alihes, Kativer Araman, Dennis Richard Tiboruma. Ay oo, Earth Hour gili subong, no, 8:30 to 9:30, no? Si Maylin Galino, good evening, Sombray, monitor lang ko niya. Kelly Jele, kasubo sang kakatabo da sa aton, kadamo sang gina pamatay, adlaw-adlaw, plus sang COVID daw wala na untat, stay safe everyone. Chris Marie Ambino, good evening, Sombray, monitor, Barangay Estefania, thank you, Gid. Piping Daguob, Sombray, watching from Barangay Estefania, Larida family. Pati Delphine, salamat. Toto Almazan is Ipisak the third. Good evening kamo. Good evening. Yeah, Sir Bry. So good naman. Kama-kama sa imo nga program sinabad. Dinta lang gid. Wala kamo live sa bata sang entrapment nga gabi. Sige, check na to, no? Basi ma-relay mo na action an. Sir Bry, kama-kama sa program kagabi, lips mo ang type niya subong, lain naman panguman ang labray sang matwan. Tingala sa langgaw isa ka galon. Amat nga kanami ang ginis lasagi ka kuti sa ako ng program. Di pamati lang ka muna bala kay ga-inform lang kami diya sang balita. Wala kami sang poder nga maghimasok da sa kabuhi sang katabo sa palibot ta. Hindi. Ay, nako naman nga mga kabuhi. Kadamo gid sang naga ay buhay. Nga mo na yaman. Why na ko sa i-explain pa kay kami nag-inform lang kami ito, di ba? Las 8:39. Ma-relax ko anaya. Sige. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year,
si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Brian Borden, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa aton sining nga mga kauturan nga nagamonitor sinong Joe Puhas. Salamat gid sa pagmonitor. Ara man si Sir Sunny Boy magsipok ka. Aksyonan ba si pwede mo ka maayo sang pula gali nga amutan niyo. Nalimtan ko mo ng tuyo o ginada pero pagbalik ko ay mangyapon madala. Oo, sige. And dali lang hingagawon ko ni mga greetings na to na nga naga-monitor gid sa aton sining nga pagpangalagan. Hangagawon ko man karon si Sir Tabao. Mamangkot ako ng mga plano nila sini nga Semana Santa kay daw nakulbaan ako kay COVID-19 nga maglinapta. May gabi action na Bri, hindi lamang tawag please. Taga Aksyon Radio Tamyaw bata ko Masol Nene kag Moni. Akon tupad balay nga naga-monitor gid salamat kay Nanay di na ko magbasa kay may nagatawag hindi Nanay Esther niya hindi magtawag palihog no kabalo ko naga-monitor ka. Good evening lang kay Nono Miravalles. Good PM Action Bri number ni nga monitor si Amber ni sa naga-monitor sa Talisay karitubado sa tawag. Good evening Action Bri tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Dorias si Tintini Galia sang Purok Mara. Action an, tawagin na si Sir Jolingo do alanganin na lang ko ngayon ang tapasin siya Action an ha. Kay gusto ko lang ni ayoon ang pumuloyo ho subong nga gabi las 8:30 to las 9:30 saulog kita sa ginatawag nga Earth Hour mga kaksyon no. Nagumpisa ining Earth Hour sadto magabal kita Earth Hour ginahingyo ang mga utod nato dira nga kon pwede i-off ang inyo hindi naton tawagin lang siya kag mangayo pasensya. Mga pasensya action an kay oras naton medyo alanganin na next week sa Lunes ta. Action Firing Line. Earth Hour tonight mga ka-action 8:30 to 9:30. Kung pwede pa lang basi mapalong nyo na ang inyo mga suga nyo da para maka-save kita sa aton nga electricity no. Ang nagahimo sinisubong lapit 200 ka mga pungsod sa bugos nga kalibutan. Nag-umpisa ining Earth Hour sadtong 2007 sa Sydney, Australia. Nga ginumpisahan ini para save kita sa aton sining energy mga kaksyon. Electricity naton, energy naton. So kada tuig ginahimo ini. Subong 8:30 to 9 kung hindi man ninyo mapatay abing suga nyo da sa sulod sang puloy-an tanan bisan isa lang anay pasigahon subong no. Kaya dako na nga bulig para makakontribute kita sa ikaayo sang aton nga
kalibutan dunang manggad kag sitwasyon, polusyon kag iban pa. Action Firing Line. Okay? Basta ang mga suga nyo na subong nga anyos, man ilang kasiga nga hindi man importante pang off nyo na anay. Until 9:30 man lang na ang ginayo sa aton sini mga environmentalist, mga kaksyon, mga scientist naton kag iban pa nga may ihibalo kung environment ang paghahambalan, no? Earth Hour 8:30 to 9. Pero buwas nga adlaw, halos bilog nga porsyon sa Bacolod, brown out action names mo. Di sobra pa na sa Earth Hour kay isak adlaw. Action Firing Line. Ganun kiti subong amuna, no? Bilog nga kalibutan halos 200 countries makaksyon na nag-upod sining Earth Hour nga ini. Action Firing Line. Sige, sige, daw alang-alang naging man ko sa kwan, si Pidong Dong Malakaman Jr. Action Bray. May gabi na tamyaw ko magulang ko nga si Silin Malakaman, birthday niya buwas si Pidong Galinia sa Barangay Hagimet. No? Sige, ang konsiling nga oras doon ang alang naging man makomersyal ang ko. Balik ko dagay. Last 8:48. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasana. Nagapamangkot ni parte swab test, mapaswab test sa gigyapon dira, no? Way pa ni siya mapag-abot ni sa Bacolod, gina-check pa ginagyapon kung din ka man halin nga lugar, labi na gid kun sa iban nga region. Nag-join ko no si Dennis Richard Tiburuma sang Earth Hour. Mangingagaw ko karon na. May half may half hour pa nga nabili, no? May gabi lang sa Family Paviliar or Familiar. Naga-monitor man si Kits Del Mundo sang Barangay Can Roma, Pontevedra. God bless. Paano kita sa higo pang oras makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Shuruna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Action JM Baiki ng aton sining IT expert. Upod man ang aton sining kapartner tonight, Action On Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. May gabi lang kay Catherine Murado. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Magilibati kita Lunes sa Wangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action